Hi! Ako gali si Manong Yumuroy. Masadya kag makalilingaw ang pagpalupad sang burador. Apang pwede gid ini nga halinan sang disgrasya. Gani, yari ako para maghatag sa inyo sang mga importante nga pahanumdom angot diri. Yari ang mga bagay nga dapat ninyo tandaan agud makalikaw kamo sa mga disgrasya nga posible matabo. Una, hindi magpalupad sang burador malapit sa mga power lines. Bangod ang materyales nga ginagamit, mahimo makatugas ang pag-trip off sang linya sang kuryente kung ini ang magsangat nga magaresulta sa pag-brownout. Ikadua, magpalupad lamang sang burador sa open areas nga wala sang linya sang kuryente. Ikatatlo, hindi magpalupad sang burador sa kagabihon kay delikado ini. Himuson gid naton ini pagkatapos. Kag labi sa tanan, hindi pagkuhaon ang burador nga nagsangat sa linya sang kuryente. Kung ini matabo, gilayon nga magtawag sa More Power Hotline sa 330-MORE or 330-6673 para sa insigida nga assistance. Ang ini nga mga tugon ginadulong sa inyo sang More Power Iloilo. Sa liwat, ini si Manong Yumuroy nagapahanumdum sa inyo nga maghalong gid kita para malayo sa disgrasya.